Ginmando ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya ang liwan kapag review sa ginaaligara regularidad sa pagpatukod sa mga pasilidad para sa 2019 Southeast Asian Games. Nabaluan nga 5 na katuig ang nagligan matapos nga ibasura ang kaso bangod sa kakulangan sang ebidensya. Sang ginpamangkot si Rimulya sa nanging desisyon sang Office of the Ombudsman sang 2021 nga nagbasura o nabasura nang ginpasaka nga kaso bato kay Public Works and Highway Secretary Vince Dixon kangot sa proyekto. Nagmando si Rimulya sa iya nga mga tirawo nga balikan ang bilong nga records ang kaso kung sa diin sang 2021 ginisisunan sang Office of the Ombudsman nga ibasura ang ginpasaka nga kaso batok kay Dixon kangot sa mga proyekto. Sa mga tion si Dixon ang nagapamuno sa Bases Conversion and Development Authority, ang ahensya nga nag-uyat sa pagpatindog sa New Clark City, lakip na diri ang pasilidad nga gingamit sa 2019 SEA Games. Gin sa publiko ini sang ombudsman matapos ang pahayag ni NBI Director Melvin Matibag nga magapanigan sila sang investigasyon sa ginaaligara ng maliya sa pagpatindog sa sports facilities para sa SEA Games. Gilayon naman nga nag-react si Senador Alan Peter Cayetano sa mga pahayag ni Matibag. Suno pa sa senador kaangay nga ginatilawan ini nga pahadlokon sa NBI Director bago ang ilang nga pagatubangay sa Senate Impeachment Court sa masunod nga semana. Nabalawan nga si Cayetano ang nagpamuno sa Organizing Committee sang 2019 SEA Games kung sa din ang overall champion ng Pilipinas. Sa ginpamangkot naman si Rimulya kung ipatawag si Cayetano sa ginapanigan nga investigasyon, pahayag pa ni Rimulya nga mayara sa nagkakaigo nga oras para diri. Pahayag pa ni Rimulya, ilapanay kay ohon sa Office of the Ombudsman ang proseso kagang mga ebidensya kung sa diin ilaanay nga ginasigurado halin sa naunang nga investigasyon antes magdesisyon kung mayayara sang basihan agud liwat nga buksan ang kaso. And to look at the possible violations of law. We're opening it up again. Bubuksan namin yan. Sir, isa po sa mga nagsilbing chairman dito si Senator Alan Cayetano. Ipapatawag po ba natin siya? So there's a time for everything. Basta pag-aaralan muna namin yung ginawa ng office natin noong 2021. Kasi walang double jeopardy, wala naman na charge dun eh. So titignan namin. Ang pahayag ni Ombudsman Boying Rimulya.